Association of Taxi Operators nagpasalig nga hilway sa novel coronavirus ang mga taxi unit nga nagabiyahe sa syudad. Mga unit ginpang disinfect na. Yaring balita nga atong gintutukan exclusive. Isa-isa nga ginatinluan ng taxi units. Tanan nga parte sang salakyan, ginbutangan sang disinfectant spray agud masiguro nga hilway sa kagaw ang mga pasahero nga nakasakay diri. Sunod kay Association of Taxi Operators President Perfecto Yap, kinahanglan nga i-disinfect sa mga operator ang ila taxi unit agud malikawan ang posible paglaptas sang novel coronavirus o kun n-cov. Somehow ma-calm down namon ang mga publiko and para ma-erase man ang pulba sa mga publiko nga considering nga kalaban ang tanan nga taxi unit namon sa aircon. Ginapanawagan man sang asosasyon nga suportahan ang ila kausa agud mapalayo sa balatian ang riding public. Ginapatutukan man ang mga entry kag exit sang taxi nga nagabiyahe sa puerto kag airport. Panugyan man sa mga driver nga magamit sang alcohol matapos magdaho sang bayad. Sa amon nga mga driver we try to give them each one of them ang sanitizer kag o ng isopropyl alcohol nga 70%. So ang mag 70% the way I understand pang disinfectant na siya. Pasalig sang Association of Taxi Operators sa mga pasahero nga wala sang dapat kabalakan kag hilway sa n-cov ang mga taxi. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.